Park Hill from Don Salvador. Doon mo naging yung mga mga listeners, no? Enrique Caballo, basabi mo na kompletuhan ang imo ba? Di lang kay ang sakon, di lain ang nag-stock lang siya kay ano ari dita. Subaldo Ay, wala nagid gani, may nagwa. Wala nagid sa imo ya. Wala may ga-comment. Naunsa man ni oy? Gakuan nga hinay abi kay nagulandaan. Dali lang. Kay wala ga-load ang mga comments. Di ba kuno nag-lag man di ho? Hala, naunsa. Ana Sinoro, of course, good morning sa imo, no? Weng Skilly Morales, mga agaman. Kag greet ko lang liwat sa kuan naman sa Facebook, no? Si Daidi Soke, Rica Yulo Bailon, sa kay Dr. Meridian Cabarles, sa kay Melissa Onso Cesar. Good morning sa imo Dramel. Kay dogin sukmatan nagikon gabi may bugugin na tamyaw ta. Si migo ko si migo ko Tonet Torres Blaya. Nya niko daw ako ita si mo sa Facebook niya kay may monitor, may radyo na ko. So sa sa pamati. Oo. Radyo na siya ga monitor. Si ang tokayo ko dang migo ko Boy Ibon niya. Nya amo sa Siman gali. Ang radyo ko gamay ko na palpag. Ano sila? Sige tala mo sa radyo. Ngani man no, taga-anglas na radyo no. Oo. Good morning dra sa mga kapdanan ko da. May isa ko to kamigo gabi ng punamon. Si John Lila nga siya yaman order. Sang. Kuna mga shot kami. Siya order. Tatlo pa di ho, 5 pa di ho. Dugang da 5. Tiki mo ang bayad sa karon niya. Tika mo naman ako order ako pag di mabayad do ka unfair na. Pwerte yun Sakto man sakto man na. Ka-confirm man sa inyo, ako nag-order, ako pag di mabayad. Ika mo naman bayad, di para fair. Kamahal mo plus ang laway, ang hagas. Hala to hambal nga ano. Tuno mo nag-rehimuon kung may grupo, kaya ako yung nag-order, ay no? Ikaw pwisto, das may lapit. Ako bala sa order, Mega. Relax na ka mo da. Ako bala mo orderan, ay di. Ano mo na. Basta ang bayad ka mo naman, ha? Ako na sa order. Kay Miss Yvonne Buser, good morning dito sa iyo, ma'am. Thank you for sharing sa aton nga FB Live, no? Salamat, Gid. Thank you, Miss Yvonne. Veronica Santillan Manukan, good morning, man. Kay Christine Menias Villalobos, Marvin Bautista, hindi ko makakuha, may kulang. Marvin Bautista, dinadampi si Marvin. May Banting. May Banting. Dala sa may Tangub. Bacolod City. Okay. Okay, nako na. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Aksyon! Balita Morning Edition. Sa detalyera sa mga balita lokal, ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga madugayan pa antes mabalik ang kuryente sa pila ka mga lugar sa Southern Negros. Sa interview sa Aksyon Hotline, gipahayag ni Lacson nga sa datos nga nakuha naglambot sa 200 ka mga postes ang kuryente ang nagkalatumba sa paglaslas ng Bagyo Odette. Suno kay Lacson, may mga areas naman nga nabalik na ang kuryente apang may mga lugar man nga hindi pagid masarangan nga mabalik antes matapos ang tuig. Naibaluan madamong nga lugar sa sul nga bahin sa probinsya, labi na ang Kamankalan, Sipalay, Hinubaan kag Kawayan ang tuman nga naapektuhan. Plano ni Governor Bong Lacson nga mag-issue sang bago nga memorandum o kon executive order agod ilakip ang iban nga mga produkto sa price freeze sa Negros Occidental. Sunod sa gobernador pagakonsultahon sini ang Provincial Legal Office kung posible ini nga matigayon. Dugang pa ni Lacson, nag-inspection na ang Department of Trade and Industry o kon DTI sa mga establishmento komersyal sa Southern Negros agod mapasiguro nga wala sang pagsaka sa presyo sa nagapanguna nga balaklon labi na sa mga food products. Sa una nga EO sang gobernador nga
napaidalom sa Negros Occidental sa state of calamity, automatic na ang price freeze sa mga nagapanguna nga balaklon apang wala masakop ang iba nga produkto, parehas ang generator sets kag building materials. Una na nga nagpaandam ang DTI sa mga business establishment nga posibleng pasakaan sa kaso kung mapamatud-an nga nagapamintaha sa mga customer matapos mahalitan sang Bagyo Odette ang Negros Occidental. Automatic ang prices of food, no, under price control na agad. But it turns out there are certain materials that are not automatically under price control, no, especially yung mga building materials, no. So we will continue to monitor or coordinate with the DTI, and I think we can pass memo or an executive order. It depends sa legal. Si Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Ginaabi-abi naman ni 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte ang 8 ka mga miyembro sa New People's Army nga nagsungka sa itong Domingo kadungan sa ika-53 nga anibersaryo sa CPP-NPA. Suno kay Pasaporte, ang mga nagsungka, mga miyembro sa SYP Platoon sa NPA Central Negros. Dungan pa ni Pasaporte, ang mga nagsungka, ginpangunahan sila squad leader nga si Ka Dodong. Nagapati si Pasaporte nga isa ini katampa sa mga katapos ng NPA nga sa piyak sa ila anibersaryo. 8 naman sa ilang miyembro ang nagbalik sa sabak sang gobyerno matapos nangin biktima sang sala nga propaganda kag promisa nga wala natuman. Naapektuhan man sang Bagyo Odette ang ginapatigayon ng COVID-19 vaccination program sa Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson pila ka adlaw ang nagligad sang maglaslas ang bagyo kag naghalit sa propiedad kag linibo ka mga pamilya partikular na sa Southern Negros Occidental. Suno kay Lacson naghinay ang pagbakuna sa mga lugar nga ginhalitan sang bagyo apan nagapati siya nga malabot sa gihapon sang probinsya ang ginatarget nga herd immunity sa Pebrero 2022. Ini bangod sa labing uli nga datos nagapakita nga may 1.18 milyones na ka mga Negrosanon ang nabakunahan sa unang nga dose, samtang mayara sa masobra man sa 400,000 ang nagahulat para sa ikaduha nga dose. Dugang pa ni Lacson ginpahayag sang World Health Organization nga posible na nga matapos ang problema sa COVID-19 antes ang bag-ong tuig. Nagalaom naman si Coast Guard Western Visayas spokesperson Commander Edison Diaz nga liwat magadag sa mga pasahero nga magbiyahe Bacolod, Iloilo, vice versa, Cebu kag Manila antes sa galawan ng bagong tuig. Suno kay Diaz sa karon liwat nga nagbalik sa normal ang pagsulod sa mga pasahero matapos ang adlaw sa Pasko. Dugang pa ni Diaz, nagapabilin gyapon nga alerto ay ahensya upod sa mga K9 ka units ilaminda sa pagpatigan sa handling sa mga bagay sa pasahero nga magasakay sa mga fast craft kag ro-ro vessels. Plano man sa Coast Guard nga magdugang sa mga personnel antes ang Disyembre 31. Target sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO sa syudad sang Bacolod nga matapos ang clearing operations antes ang selebrasyon sang bagong tuig. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas, yara na lamang sa 5% ang ilatalaposon kag iniya mga mabalay nga may natumba nga kahoy. Dugang pa ni Vargas nahawanan na sang iya personnel, kaupod ang Sineco ang tanan nga manatumba nga puno sing kahoy nga naghalit sa linya sang kuryente. Nagalaom naman si Vargas nga makabalik na sa 100% nga pag-supply sa kuryente ang kooperatiba antes ang selebrasyon sang New Year. Alert level 1 posible na sa 2022. Samtang pila ka pribadong hospital magapatigayon sang PhilHealth Holiday. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan. Sige dinatas to? Dinakay. Ay, ang ari di sa akong si Connie Laparan eh. Oo. Dra ka naguro kay Christine Menyes, Villalobos, correct? Tapos ako to siya. Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching with Dr. Matt Mayo. Yes, Kumusta dra? How good. is my body there? Pilakad lang, hindi kami body lang. Ano? Drinking body. Oh, drinking body. But we only drink, we never get drunk. Wow. Kumusta? Mga minaya. Wala ka I-train ko na si body ko, Matt Mayo, to drink and not to get drunk. para ma-share yung man to sa Minnesota. Yes. Sa iyong May mga nakamasiliso friends. nyo. Katulad sa Philippines, kuha ko ito yung bagong technique. What technique is that? To drink and not to get drunk. Correct? Sa mga technique na itudlo mo na bisakon. Na? Itudlo mo karon na lang laki ka Karon kalawig. tudlo. Na mag-greet ka naman do dati. Kanong Tudlo kalawig, na di kaya? na karon ko tudloan. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning man. Bago lang kami kabalik, monitor kay Lawig kami wala electricity. And yesterday lang na-restore amon internet. Damo gid kami na miss na balita. Ay may ka pa Romela kay may internet ka na ya kung ganun wala pa ya. Wala ka ka pa internet? Agoy. Agoy. Restore internet ko. No? Although electricity ko dugay na, no? Kurt Nathaniel de la Torre, Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Eden sa Banta Kasuyon, Happy Tuesday. Merry Christmas man sa imo, Happy New Year. Atia Kim Eriman. Kay Georgia Gargasiran, dira sa may Singkang Airport. Good morning sa imo. Nakakuha na sila na tipon-tipon sila sa ilang mga help Do I donation. think nakuha na ni Eden? Okay. Not sure lang ha. Salamat yun sa Energy Funds Club. Yes, thank you so much. For Grabe nag-effort. being a part of Yes. our Operation Tulong. Yes, salamat. Nami ako sila kay daw sila lang yan nag-initiate niya. Wala man tayo sila. Why sila nga balam lang oy kamudang sa EFC kon kamuda nang Kasi meron. why no? Sila Sila lang yan nag on their own.
Yes, thank you. May initiative sila yung magtipon-tipon sa ila mabulig, no? Bisan paano, no? Correct. Sa kay Dennis Nuestro, kag Turco Jungko. Turco tani, pwede mo ni kaamot tani, hindi, 5-6. Kanya lang dutay ka porsyento para sa donation. Gani man, bisan 6 lang. Ay, 6%. Naglabaw pa. Bebs Gev! Kilala ko nito si Bebs Gev ni ay. Kumakompleto, no? Kung makompleto, kila. Masabad, Si Ma'am Ring Melo sa Ragyapon, kag si Miss Lily King, nagstorya kami gapon ba kanami sa istorya namon gapon ni Miss Lily King. Kag salamat gid na Miss Lily King ha sang imong gin-share para sa aton nga mga na hulan dito sa Southern Negros, ha? Yes. Thank you. I-adjuston kanya kuno action boy. I-adjuston kanya connection boy. Anong Bacardi boy? Bacardi, ang ano na bala, ang do tequila na bala nga Bacardi ba siya? Kita mo okay. na. Grabe, nadaan ko naman nipa. Pero way man ko kagi nasipaan sina. So, meaning, daw mo ni ang favorite ni Buddy ko, Doc Mayo. Bacardi. Grabe na bala connection boy kay Isog. Na. Pero slowing down na siya. Sige, regards ko no, to both of us silang ni Kuha ni Dr. Matt Mayo. Adjuston yung kanan, hindi ka mo mag-inom. Tequila na siya. Oh, meron siya white and yellow na siya. Wala ka nakita. Kaya Kita ko na, kita. Ginainom mo ba ang ano ba ang paborito mo na bala? Si Cuervo, ano na? Si si Cuervo. Cuervo. Nan. So, Sino ba nagpadala sa akin si Cuervo man? Si Kwan, Si si Miss Miss Jiggy. Rochelle Evangelista, good morning man. Ari ka na, si Migo yung butoy ko no, mga agada. Toy, mga agada toy ah. Good morning, Toy. Butoy. Ano yung morning dito, no? Boots, morning. Boots. Sino ka lang yun? Si Boots, Butoy. Si Butch siya na ang ano ni ano, ang amo ni Dora. Si Tama Boots? na si Butch. Dora the Explorer. Dora the Explorer. Backpack. Nice. O ba nga kabalo ka sang ano ba? Uy, basta Feeling mga, ko fan ka masang Dora sa una. basta mga kuan kuya daw mga... Feeling ko sa elementary Dora imo bag. Uy, panaya. Kalay. Hindi magandang bagong ballpen. Pero kagay mo pencil case. Ka very Dora. Kalay. Isang ulay gali na kilala ko yung isang nagli si Dorel, gidya. Di ba? Dorel the newscaster. Dorel the newscaster. Layo man si Dora the Explorer. si Masi Tofago, good morning man. Sa sino pa tong maupod ko gabi man? Si Napanong mga daan. Martin Torres. Tintin Torres. Ihada ko na iya bata nga si Gia. Si yung migo ko si Joe. Si Joe Muri. Siya nga kita mo sa. Good morning da, no? Kay Sarah may agaman. Hindi asi Duterte yan. Alain na ya. Sarah na yagorin mo. Sarah. Sarah gitu yan. Dapat ito gapon si sa mga boys gapon to. Si Jojo gali, nurse na siya sa California. Likod din ka sa California, John niya sa San Francisco. San Francisco. Andito, San Francisco ba? San Francisco ata. Nurse na siya, na si Jojo. Ngalan namon nga daw ay kami biniran kasi ito sa pamayad. Gili sa sulod ng inapanunod namon. No, ako na yung mayo da. Kaya may manog bayan. May manog order. Si Ramon Paged, Singson. Good morning, Dra. Si Deborah, of course, sa Diving Bing. No? Standby sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni infectious disease expert Dr. Rotjean Solante nga may posibilidad nga mapanubo na sa alert level 1 o kung pinakamanubo nga level ang pungsod sa pag-abot sang 2022 kung mapabilin nga mas manubo sa 500 ang daily average sang infeksyon sa COVID-19 tubtob sa pagtapos sang 2021. Sa karon ra sa alert level 2 ang bugos sa pungsod sa nabilin nga adlaw sang 2021. Ginpahayag ni Solante kalabanan nga manubo man ang testing capacity kada Disyembre bangod sa mga pagtilipon sang pamilya ilabi na sa adlaw sang Pasko sa diin gusto nila nga hindi ini pagsaulugon nga nagaisahanon. Bangod dire ang mga nagapatigayon sang ako napatigayon nga testing results pagkatapos ang holiday ang mahimo mahibaluan sa unang abahin sang Enero 2022. Magapatigayon sa 5 ka adlaw nga PhilHealth holiday ang pila ka pribado nga hospital sa diin hindi magbuhin sa balayran para sa serbisyo medikal. Sunod kay Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated kon PAPI President Dr. Jose Rene De Grano, ginainganyo sa grupo ang mga miyembro sini nga hindi magbaton sang reimbursement kalakip ang PhilHealth Insurance Corporation halin Enero 1 tubtob 5, 2022. Dugang pa ni De Grano luyag ipakita sang PAPI kon PAFI ang nagpasuporta sini sa mga kaupod sa hospital kay hindi man magbuhin sa mga health benefits. Una diri 7 ka hospital ang wala nagpadayon sa program sa PhilHealth tungod sa isyu sang malawig antis makabayad sa claims. Ginmanduwa naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga soldado kagapulisan nga dumalahan ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga lugar nga hindi masarangan sang local government units nga mas naapektuhan asang naglaslas ang Bagyo Odette. Sa command conference sa siyudad sang Cebu sa naligid nga semana, ginpahayag sa presidente ang logistical problems sa pag-deliver sang cash assistance sa mga typhoon survivors. Si DILG Secretary Eduardo Anyo amo ang magadumala sa security forces nga ibutang sa cash distribution operations. Ginalauman sang Commission on Elections sa COMELEC nga mapagwa ang opisyal nga listahan sa mga kandidato sa 2022 nga national and local elections sa Enero 7, 2022. Sunod kay COMELEC spokesperson James Jimenez, target nila nga ma-finalize ang listahan sa nasambit nga petsa. Naglaom ang poll body nga marisolba ang mga kaso sang kanselasyon sa Certificate of Candidacy kag sa nuisance candidates antes ang target date. Apang sa ibang nga kaso kaangay sang disqualification, sa diin mas komplikado ang mga isyu kag kinahanglan sang malawig nga panahon para marisolba, ginpahayag ni Jimenez nga hindi sila makakas sa listahan. Sa iba pa naton nga balita nasyonal, ginalauman ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang pagsulod sa madamo nga local kag dumuluong nga mga turista sa iconic nga clock tower sa City Hall kung ang tanan nga renovation sa matapos na kag ang view deck ang bukas na sa publiko. Ang ining clock tower nga ginakabig bilang versyon sa Pilipinas sang Big Ben sang London. Ginpahayag nga ang improvements ang ginhimo na sa sining makasaysayang kung maragtason nga clock tower bilang kabahin sang pagpaninghuha sang local city government agud himuon ini nga isa sa premier attraction sang Manila. Si Moreno ang nalipay gid sa mga materyales nga gigamit sa renovation sang viewing deck bangod ini ang makaganyat sang dugang mga turista lokal man o kun dumuluong. May mga comfort rooms man sa dinis lang ginbatindog sa clock tower para gamiton sa mga bisita. Ang 47 anyos nga presidential aspirant ng pahayag ng Manila City Hall Clock Tower mahimo ini kumparar sa Old Post Office kag Clock Tower nga nahamtang sa Washington, D.C.
Gin-report kahapon sa Department of Health kung DOH nga may 11 ka fireworks-related injuries nga na-record ka nagligad nga adlaw bisan wala pa ang bagong tuig. Ginumpisahan na nga mag-monitor sa DOH sa Disyembre 22. Ginlaki pa ini sa 5 ka kaso sa napilasan kag napaso nga ginakinahanglan utdon samtang 5 ka kaso ang parehas ang naangkon apang hindi kinahanglan sa amputation kag ang isa ka kaso ang naka injury. Ang masahe isang palupok na nagtugas ang kalitan amo ang boga, piccolo, 5-star, bengala, triangle, whistle bomb, kagula sang label nga mga palupok. Ang 11 ka kaso ang na-report gikan sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, tagduha ang gikan sa Cagayan Valley, Western Visayas, kag Central Visayas, kag tag-isa naman sa Ilocos Region kag Bicol. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati Kaon na? Okay, very good. Charot. Si video ato. So, sige. Di na ako to kay Gina man. Kay Fernandez Eric, nabasa. Lang, wala. Nalapaw na ta. Ari na ta kay Juvie Monares, good morning. Kay Sol Lama Banasyan, Sawadika. Kau naman ambal, go. Sige ano, lawagan. Sol Lama Banasyan. Sawadika. Good morning. Hambaya May our 2022 be healthier. Okay. Okay. Fernandez Eric or Eric Fernandez, good morning man.
Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning sa imo. Greet ko lang happy birthday, iya sister-in-law, nga si Angel Torrecampo. Torrecampo ni Guro ay? O Torrecampo lang niya. Torrecampo mo na sila yan. Basi man. Sige Good morning. Happy birthday! Happy birthday, Angel. Okay, si Erlinda Heroy Imalay, good morning man. Naga-monitor lang kami dira sa may handumanan while drinking coffee. Nami gining mga reaction boy kay do ka Tugnaw. ang panahon Katugnaw. Kay Gypsy Honol. Si Gypsy. Wala napahin. Ginang audio guro basi na ano lang. May sapta today or wala? Wala. Sige. Very good. Okay, John. Pod chak na. Ha? Pod. Wapod. Say wapod. Wala pagkaon. Wala pagkaon. Wala food. Perte no. You, ablaction boy. Iya, sa lugay mo din ka kon, learn ka na diya sa akon sa mga bago, kag mga unique ka mga innovative nga mga di ba? Tandaan mo bala kay wala mo ginatandaan mo. Mami Ems. Si Mami Agawad, morning. Yes, good morning Mami Ems. Nadulongin na ding mga mga empty containers niya. Ambot do wala paguro kay do mo kay gapon daw kita ang arat na kita ko do mo pa naging kuha ko gapon kay tita mo. Sino nga lang tita mo gani? Joby, good Mangana. Ano gana pilido ni tita subukan ni pat ko. Engineer na siya Blackson boy. Engineer Joby Mangana. Tapat ko ni. Tapat kay tita mo. Tapat ko ni kay tito. Gindala niya pa naman ko chocolate pag naog niya. Dili lang gito ha. Si Tita Joby. Iya ngalan bi sa Facebook, Jam Alipoon Manggana mong wala niya nagdala ang apelyido sa iya nga Vanna. Pro engineer na siya, nga engineer? Electrical engineer. Okay. Sige good morning Nandaan. Happy birthday Landa. Happy birthday. Sino to may birthday? Ay, kalain. Si Angel. Doors. Ano doon tita mo? Bornales, galing. Kita mo lang. Doon tudluan na katanay, galing kay gusto ko ikaw gid makadiscover. Dugay ka kay gasir. Ilang taon na guro. Ay kalain. Good morning daw. Happy gid siya nakapa-picture siya si mo kagapon. Lain gid man Wishful thing. John Arlos bang agaman. So, ano ang gali ang kay Mami Ems na bago lang tangin na muno ko bla. Ang puntang tipon-tipon man to si Mami Ems ko mga containers. Kay plato tani ni mga containers i-refill naton ini no. Kay may ara man kita amigo nga tag-iya sang refilling station nga nag-commit man nga niya pa tipon na kamo sang empty containers kay ako lang bala sang pag refill no. Sige ano do ka kuan gid daw do ka lupad sa akon tuyang ermitan nyo standby na sa may mga balita patanaw standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:35. Kag sa aton nga balita international, ginumpisa na sa mga bululngan sa Israel ang clinical trial sa ika-4 nga shots ng Pfizer-BioNTech coronavirus vaccine. Ini matapos nga luyag may baluan sa Health Ministry kung ano ang mga epekto sa ika-4 nga bakuna. Sunod sa pagtuon, yung ginpatigayon sa Sheba Medical Center nga may 150 ka volunteers gikan sa mga staff sa ospital nga nakabato na sa masobra 4 ka bulan sa ika-3 nga bulan nagapakita na sa paghuyang sa ilang nga antibodies. Ginpahayag man ni Director of the Infectious Disease Epidemiology Unit kaga Sheba Gili Rejev Yochay nga ilagin pa kamaayo nga tun-an ang epekto sa ika-4 nga pagbakuna batok sa COVID-19. Sa aton balita naman sa patag sang sports, nakakuha naman sang clearance sa World Boxing Organization ang Filipino boxer nga si Janriel Casimero para mapabilin sa iyang bantamweight champion title. Sa resolusyon ng paggawa sang WBO, gindeklara sa nga nakakomply na si Casimero sa mga mando. Naging plastar kaangay sa pagpakita sa mga medical documents matapos ang pag-atras sa enkwentro niya kay Paul Butler sa tuwing Disyembre 11 sa Dubai.
Naibuluan gindala sa American Hospital sa Dubai si Casimiro bangod sa viral gastritis. Isa ka adlaw antes ang adlaw sang weigh-in. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagtaliwa na ang kilalang American painter nga si Wayne Thiebaud sa edad nga 101. Ginkompirma ini sa University of California sa diin nagtudlo sa masobra 40 ka tuig. Nakilala si Thiebaud sa mga himo sini nga colorful nga mga paintings sa post-war America kaangay sang cakes, kag colorful nga neckties kag iban pa. Ginabunag si Mesa kung gibunag ini sa Mesa, Arizona sa 1920 kag nagdako sa California. Nagtrabaho siya bilang sign painter kag apprentice sa Walt Disney Studio antes nagserbe sa US Air Force adtong World War II. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, energy! Yes! Yes! Oo naman na para. Oh, yes. Ano kaluya si mo sa buwan na. Pag mo ta tingala ako daw perti ka batya ko daw perti ka kuan ako daw. Energy, ano ka? Energy ka. Energyless ako. Energyless. Less energy. Ay kalay. Ano ka kapoy blasin lawas ko blaw. Amo gina siya. Kagabi ang ako nga isa kamigo. Nag-kuan siya, si Landot la mo Cesar. Nag-kuan siya, nag-recommend siya nga, may-ari, kilala siya kuno nga chiropractor. Chiropractor. Kag dobrato lang. Siling ko, siling galing, nagsabat ng isang situnet, sabat niya man niya, hindi ko nang chiropractor ko kuno, hindi ko sinagambal ng migo kong arbularyo. Ay kalay. Patihan mo ng amigo mong albularyo. Ano to ko, no? Mahal ka rin ng chiropractor? Oo, mahal siya, action boy. Pero kung basi may mahatalis mo discount, ang balaman ko Pero, namin na try. Gusto ko matry. Nara ko nga brato lang. Ate, ang bala ko, istoryahan hindi, gaanta ka karon sang kuan, sang ano ganito nang voucher, tsari. May pagkuhan nito ka. Ay, sorry. Gaanta ka sa ano na bla, ano ganito sa PM bla. Anong PM? Man lang sa mga messenger bla. Messenger niya. Taga, hindi sang kilala ko. Sang kilala mo. Ato bla ginang iya apelyido, ginasulusuli bla. Okay. Rasik to bla kina. Cesar. Muna siya nga yatag ko ron sa imo kay si ilan na kontak. Aring lang din sa Mors makulod dapat hindi. Basi ang sadra sa may dako nga mall sa reclamation. Hindi. Lain na ya, mahal na daya. Mahal gani. Mahal da na lang isa ko kaupod. Manang gusto ko man tani mahal da do tag. Di ko pala ba mo do kada session do tag 38 ko wa. Linggo niya 20 minutes ako no 30 minutes. Oo. Pero kanami as feeling action boy as in after mo na action boy do ka new person ka. Ay. Naulat ko lang si Dr. Matt Mayo, ya. Ginulat mo si Doc Matt Mayo. Siya ma-chiro practice. Basi pag abot ni Doc, gamo ka na. Kabay pa nga next. Kasi, di ba si Dr. Matt, chiropractor na nga. So, aray, ipiyoon mo lang kitidaan, i-maintain mo yung daan, nag-aamo ka pa lang na, basi blan. Kasi abot si Doc, wala kang kiriwi ng lawas. May yawang gina si Doc Tadlong. Good morning din kay Jacqueline Marinio, kay Edwin Pineda, sa Dinganan, New Jersey. New Jersey. Lakewood, New Jersey. Giovanni Supe. Merry Christmas man sa imo from Montreal, Canada. Okay, sige. So, pwede ito ka balita special. So, ang atong balita special, action boy, aring mga tips para malikawan ang maitom nga ilok. Malikawan mo gidya ang maitom ilok. Hindi ka ano mo na ka itom. Kung gusto mo malang likawan, malikawan mo gid. Kung gusto mo lang malikawan. Malikawan mo gid ang maitom ilok. Para specialist sa mga babae. Ay, hindi malikawan. Kasi literal naman ang likaw. Hindi, ang mga itom ilok, likawan? Paano likawan ang mga itom ilok? Hindi mo siya likawan ang mga itom nga ilok. Paano mo malikawan sa imo sa... Mamati ka na sa mga Ganuman. Nga likawan mo gidya mga itom ilok. Ano mo na hindi mo likawan ang mga itom ilok. Ano ka itom ilok? Likawan mo mga mag-itom ang imo ilok. Hindi ka abi ko ano likawan mo mga itom ilok. Oo, ay kala. Kasi kadamo sang parte sing lawas ibalita special tang ilok dya. Kay way na iban mo.
So, ang Action Boy, ang balok Action Boy, may mga reason sa pag-itom gali sa aton nga ilok. Mga lalaki, okay lang na yung Mag-itom ng ilok, sing lalaki, no? Okay, may ano man ya, wala man kamuga kakasang balahibo sa inyo nga mga gel-locks. So, amo na, ang isa sa mga reason, Action Boy, or mga reason sa pag-itom gali sa aton mga ilok, kaya tungkol sa pag-shave, mudra, or pagsuksok sang tuman, kagutok nga bayo. Sa mga bayi na, Sa mga babae, nag-cause na siya gali Action Boy sa pag-itoman sa imo especially mga babae, gali nga mahilig sa papiket. Oo, nan. Pero okay so, naman. Okay mo na pikit dito. Okay lang siya kay cotton man siya. Cotton siya, Pero gurong lukumangan. Kagkaangayan si imo ya. Yes, thank you so much. Sino ka kapin sa isa ko amigos niya, gwapa kasi Dorel, no? Sundan niyo siya bala sa iya TikTok bala. Follow niyo siya bala. TikTok. Please follow me sa akong TikTok. Wala, nang-invite. So, mga Action Boy, magluwas nga gasok-sok ang mga gutok nga bayo dra or mga hindi ka bala komportable. Ang isa man sa mga Action Boy, kung may balatian, kagali nga diabetes. Ito man siya gali mo nga Gelox. Okay. So, ang sa mga sa mga naga-birth control bala sa pag-inom sang pills, makapa ito man siya gali Gelox. Okay. So, amo na. Ang una Action Boy. Guro. Ang wala lugod-lugod nga pa itong pag inasang sa ilok. Oo, syempre. Mas siguro pag isa kagis, siguro. Puno ang kuko. Wala ka lang. So, mong nasa una, sang gamay pa kami mo? Sang ano? Sang ginapaliguan ba kami sang gagmay mo? Ginaluguran, isang ilok. Ilok. Hindi yung asal sa ilok. Galing, sakit-sakit. Naginawa mo, ginawala mo. Sakit-sakit, wala, no? Ilok mo, yung ginikwa na matang kugo. Ano, kagis yung lugod dito bala? Oo, nga. Wala matuso ang aton nga produkto nga lugod dya. Ay, lugod niya makuha pala nasa suba ang inyo sa una. Oo, makuha mo. May diya ko rin sa lugod. Ganyan yung gusto. May imutan sa color. Pa daw colored lugod siya. Nan. Pardo ka LGBT. Dili sa iba niya. Lugod na nagyapon pero colored. Colored. Good scent. So ako, hindi ko diabetic. Hindi. Kaya puti ka ilok, mami. Kaya puti ka ilok. So, Action Boy, ang una Action Boy, para malikawan tayo na, syempre, likawan ta ang pag-shave kada maligo. Kaya kabalok ako mag-shave, kaglisay mo ilok. Pagka the next day, gatubo na siya dayon mong. So, ang ginayin mo sa iban, ano tuloy mo likawan? ang mag-shave every after ligo. So, ang ginayin mo sa iban, na kayo... Ngayon lang ka paligo. Ha? Ngayon si Manuel lang ka paligo. Mag-shave mo. Kaya yung ginawa siling nila, after ligo mo. So, hindi ka lang maligo, shave ka lang. Oo. Pwede mo na, sige yan. So, Action Boy, kaya ang iba, dasigdan kung once i-shave mo, dasig siya magtubo ang sa balahibo sa iyong mga ilok. So, amo na nga pagkatbuha sa iba. Amo na sa mga babae, why ka mag-shave sa drina? Amo na mga babae. Wala kasi. Ang iba niya ginapawax na nila, ang ila, di nga, anong tawag sa nagane? Bigote. Burangos, diri yung burangos, no? Bigote na, no. So, pero mga babae nga may bigote, mano? Ikaw bala bigotihon ka? Yes, meron ako bigote, pero wala ko na ginapakakas. Sa ilong? Kalain, sa ilong pag sa ilong, yung ginagunting na yan. Ang gunting na pala ni Eden, no? Ginagunting mo sa kape mo. Amo na siya. Okay lang. Amo lang gunting mo sa imong bigote sa ilong? Oo. Sorry, so, amo lang gunting mo man sa akong kape? Oo. Kita mo kaysa imong coffee, doon may mga sprinkles something. Sumusinggol sa mga... Vitamin, ano na siya, K. Potassium. Kalain. So, next Action Boy, likawan ang masami nga pag-pluck paggabot sa imo nga balahibo sa ilok. Meron man iba niya. Kaya hindi na gali recommended Action Boy nga sa pila ka semana. Ang pag-pluck gali ko ng mga 3 weeks. Kaya hindi maglinami. Oo, nga ginaano mo, pero may everyday be. Kung may matubo lang, may gamay, ginagabot dahil hindi kalinami. Kaya kasi masuda. Natingala ko ba lang anong purpose ng ilok mo? Ha? Anong purpose ng ilok? Nang ibutangan tayo ilok. Grabe, ako pag napamangkot, complicated, hindi ko siya masabat. Doon man, sabta ko be. Anong purpose ng ilok? Purpose ng ilok. Kumudlay ko no? Tingala ko nga sa mata yung purpose para makakita ta. Para makita. Sa dulunggan niya para makabati ta. Oo. Sa baba para makakaon ta, makambal ta. Sa ilong para makapanimho ta. Sa dulong purpose ng ilok ya? Sa ilok para maka-smell man tas yung other. Kalain. Maka-smell mo tas ang bayabas scent nga. Okay na akong bayabas kung malangka doon. Alakalay, magiging sa langka. Lang to na ginaya. Okay, so next Action Boy, likawan ang paggamit sang deodorant. Deodorant ako na ako gagamit deodorant, ya? At ilaw ay sang deodorant. Kaya gapa ito, may sa ilong.
Ang deodorant? Pero Depende meron ko man, depende sa ilok mo kung kasaho ka. Hindi depende ko sa deodorant. Kag kasi mo kay gagamit ano niya. So mo Wala kaya ko ilok ko ga- jagle. Hindi nagagamit man ta sang tawas. Mas mami ang tawas. Tawas. Pero Tawas-based. ang hindi nang dough powder kay dough fake na nasubong kalabanan fake na nang nabaligya. Ah. So mas mami ang dough stick na siya nga tawas. Inang daw ba to? Hindi man ang ba to? original Pero gid hindi original. Way na ko nakita, do ka budlay na mangita subong sa kamo sina. Okay. Nga balok ka would like ka na makita kay bagay na mo sa shabu bla. Ang galing ginabaligya nila, gina-scout nila ilang ang mga ano. Oo, ginabaligya na ka daw, na pudpod. Oo. Kag ginabaligya la shabu. Ginapanginto bla. Nami to na mga natural nga mga muna pro no. Kala yung problema sa mga deodorant kisa pilit bala siya, pilit sa bayo. Niya lang kung isa ang ilok sa bayo mo doon nag-harden. Kaya tungod ga pilit drang ang mga deodorant. So pili kasi ang deodorant nga hiyang kakagula ga pilit sa imo ang mga kabayuan. Siling di kuan tumangkot nga anong purpose ng ilok. Siling ni Dennis tanda man si Dennis mo. Nya kun way ilok, way angutan ang kamot. Nice. Hindi pwedeng kamot iangot sa liog. Naklay. Rikta sa liog. Wala, ay guro. Nag-imagine ko lang yung mukha mo tara sa liog mo. Kung way ilok, isa daw sa liog eh. Mo na. Kaya Kagamay, hindi guro makahold ang liog, guro. Kaya at least ang liog, may purpose na yan nga may liog na mo. Kaya para takdan mo sa imo nga mga alahas. Kulintas. Pwede, no? Pwede man takdan mo ilok kung gusto mo. Takdan mo ilok para may pendant yun. Siling ko ni Ruchel yan, ang ilok ko para may simutan. Ay, nano. Ay, kalai. Tanda mo sa simutan. Ang ilok ko simutan mo. Ang bali mas Georgia, makapaadik kuno ang baho sa ilok. Ay, kalay. Kapaadik mo yung baho sa ilok. Kasabad mo naman. Siling din niya. Kung sa di mo sa liog iangot ang aton kamot, sipil na naman. Sipil. So, actually may mga natural remedy man nga pwede gamiton. Pero make sure pero ano ka gidanay ha, anong tawag sa naman do ka allergy test, meron namang do ka mo na. I-test mo na kung ba si allergic ka. Kalamunding. Meron iba niya nga okay gisa sa kalamunding hiyang, meron man iba niya ga kapila sila, sensitive. So, kailangan na magidanay mag allergy test. So, pwede man ang green papaya or cucumber. Niya mo na bagid-bagid mo si. Pero ano man mo lang ka green papaya kay kakatol man na mo. Kakatol man na siya. Basi hindi ba ilok mo kakatol. Katol. Yaw kan guys, sige ka news ka dagin pahayag ba. Klaing guro no. Actually ang aton nga mga gamon dito sa Facebook di. Sa talang pa sila kay actually ng estudyante di ang itom lang ilok. Way pa tadi kalambot sa baho ilok. Way pa kalambot sa mga kaksyon. Ang itom lang nga ilok. Hindi niya paglabtian ang mga baho. May nadali mga baho ilok. Ano plan to sa itom nga ilok? Dubali siya mong by level. By step ni sa mo, no? Okay. Step by step. Step by step ni sa. So ari pa lang kita sa itom nga ilok. Okay, sige. Na. Ano? Siling ni Torko Jongko. Ari, tanda man eh. Isa man sa mga damo pinalagan. Ang ilok ko nakakita, isa lang ang purpose. Anong purpose? Anong purpose niya? Bundi kay Torko niya. Kung ano nangyari. Ano niya nga, man? Ay, karon di siya pasokton bala sa iyo. Anyway, sige okay na ta sila. Okay. Hey, boss. Jamie Harris, good morning. Kagay Wilma Inocencio Cabarles. Ang tawas na daw ba ito pwede na amapan Pangalimog, huluman. Ang tawas nga ba ito? Okay. Para madula ang bad breath mo na. Ay na? But lang aguro eh. Okay. Okay. Ang tawas actually kadamo na sang kuhan sang purpose. Ginabulong na siya gani sa ganing sa bala. Init-init? Init-init, di ba? Ginaano mo siya pertika, happy. Okay. Pertika ba kuhan sina makusog dan ang imong kuhan gum. Init-init. Okay. Sige Gusto ko nun din. Is request niya para naman ko sa bote. Buwas naman na din sa mga bote. Ba namin niya siguro, niya paano ang mga tips na iya para sa baho kung hotel man. Bote mo din sa.
Kalain. Iyan Basta- lang na dance, hulumi lang sang habon niya hamot kag ininit nga tubig. Ina? Madula lang na dance. Sige, ito na munta. Kailan dance? Ay, minantaw. Ah, Ang tawa. namin sila yung tawa. Bautil. Klaro ha, bala dance. Kaya mo ginatadlo. Ay, abdi na mo niya ga-konsulta. Kaya sa imo sa bawat sang tiil mo. Gali ka yung tawas, gali pwede sa bawat tiil. Sabi ko, ano ka pamangkot sa kanong mayo sa bawat yung ati. Sabal mo nga mabawat tiil. Itong nga ilok. Lantro pro, kalabot din sa mabawat tiil. Ay, kalay. Sige. Sorry, dance. Kalay. Sige ah. Sumpaon kita ng dinis. Ano hindi pa tayo ng isda ko. Joke lang natin. Ang isda ko na din sa Yalagayan ay Mayo. So, inyong hinmamatian na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Si Mangkopon nyo karon si Aksyon Brian Morden. Sa Aksyon Hotline. Magasunod sa dili lamang madugay. Ang inyo din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.